Nagapabilin sa gihapon nga naka-lockdown ron Police Community Precinct 4 sa Barangay Katiklan, Malay, Aklan. Raya roging kumpirmar ng Police Lieutenant Colonel Don Dexy Di Dios, Hepe at Malay Municipal Police Station sa Siina. Ginpahayag ni Di Dios nga sambilog sa andang empleyado ron nagpauli sa Iloilo nga nagasikaso itpila sa anang dokumento sa Regional Police Office ron nakaangkon it close contact sa anang misis nga empleyado manit na summit kay quarters nga nagpositibo sa COVID-19. Matapos mabato ro impormasyon, ginpahayag ni Lieutenant Colonel Di Dios nga insigidang ginabisuhan ro mga pulis nga mag-isolate. Gilayon nga ipaydalom sa swab test ron 43 ka mga personnel ang sa ginpagawa nga resulta walo ro nagpositibo sa COVID-19. Samtang ro mga nagnegatibo hay ginmanduan man nga magpaidalom sa 14 days quarantine bilang pagsunod sa protocol it Department of Health. Gindugang pa ni Di Dios nga ro nasambit nga tikang hay bilang precautionary measure bangod sa kadamuan sa anang personnel hay puro mga frontliners. Sumugod it Domingo nga adlaw ginlockdown ro nasambit ka police station agud nga mahatagan it dalan ro disinfection ag contact tracing. Hindi pa matumod kung saan magabalik sa normal ka transaksyon ro nasambit nga police station. Ginpalapot man sang hepe sa publiko nga ro may transaksyon sa nasambit nga talatapan ro sara makipag-angot sa andang substation sa Barangay Poblasyon, Banwa, Malay. Balita regional lagi kan sa probinsya Aklan. Ini si kabanderang Julito Valles Borda nagabandera it matuod nga serbisyo publiko ag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.